sang Commission on Elections kon COMELEC ang mga kandidato nga mapaslawan nga magparehistro sa ila social media accounts sa COMELEC. Suno kay Mr. Jonathan Saino, Assistant 2 sang Iloilo City COMELEC, nga kinahanglan maparehistro ang mga social media accounts agud ma-monitor sang COMELEC Central Office ang mga aktibidad sa mga kandidato kaangay na lamang sa pagpalaptas sang fake news. Dugang pa sa natungdan nga posible mapadalaan sang show cause order ang mga kandidato na ginagamit ang social media accounts sa pagpalaptas sang fake news. Samtang ang deadline naman sa pagparehistro sa social media accounts sa mga kandidato ang natalana sa Disyembre 13, 2024. Report na gikan sa Iloilo City ini sa K5, Jenny Kauyon para sa kampiyon ng balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.